Mga tsuper kag operator sa Bacolod City Government Center nagpadulong agud nga ang alkalde hingyon nga sila nga tagan sang duga nga tinion antes ipatuman ang modernisasyon. Duha ka semana ang ginatag sa ilang nga plaso. Pwede makabiyahe apang dapat ang undertaking permado nga sila sa kooperatiba magaparehistro agud maka-avail sang jeepney nga moderno. Ginakabig nila nga kadalagan ang paghatag sa ila sang ligwa nga makabiyahe sa dalan. Apang wala nila mapinsaran nga initanan ang temporaryo lamang. Bangod kung sa tiyon nga sa kooperatiba hindi sila magpamiyembro, sila ang pagadakpon pagkatapos sang plaso. Lokal nga pamunuan wala sang may mahimo, kasuguan ipatuman kay amo ini ang sa ilang mandato. Wala sang rason nga sila hindi makasarang sa pag-angkon sang moderno nga salakyan. Kay ang pagpamakaldugay na nasuguran, mga miyembro sang kooperatiba ila ini ginapanag-iyahan. Kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Siguro amo ini ang nagakatabo. Kung nga mayara pa, wala magpamiyembro. Ang ini nga pauna-una kag pinanawan naging padala ni Harold Toledo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City.